Sa number 2, isa ka contractor sa Negros Oriental ang gintiro kainasang aga. Gintiro ang 58 anyos nga engineer nga isa ka contractor sa National Highway sa sitio Umanod, Barangay San Francisco sa banwasang Santa Catalina sa Negros Oriental. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga gikan sa barangay Manulangon ang biktima nga ginkilala kay Engineer Angelito Mendoza upod ang isa ka persona agud magpangapi. Nagasakay ang biktima sa iyang Honda ADV nga motorsiklo kag nagdrive padulong sa sitio Umanod agud kun tani nga magbisita sa iyang quary site. Apang sang iya ini kukunyara siya sa National Highway sa sitio Umanod, siya ang gintiro sa makatatlo ka beses sa likod sang riding in tandem. Bangod sini natumba kag nadanlog sa piyak nga dalan ang biktima kag ang iya nga motorsiklo. Ang gunman ang nagasakay sa itom nga Honda XRM nga motorsiklo. Gisiling ni Police Staff Sergeant Eldridge Carl Maghanoy nga investigador sa kaso, yara sa estable na nga kondisyon ang biktima nga ginrefer sa isa ka ospital sa Dumaguete City. Away sa duta sa quarry site sang biktima ang isa sa mga posible motibo sa insidente suno sa PNP. Duha ka mga sospek lakip na ang gunman ang ginalantaw nga responsable sa krimen. Sila nagapabilin pa nga unidentified kung wala pa makilalaan. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang caliber .45 pistol.